Isa sa mga ginapahayag masterminds ng PNP recruitment scam sa Castellana, nadakpan na. Upod sini ginapanawagan nga magsungka na. Yaring balita nga atong gintutukan. Matapos ang pila ka bulan nga pagpanago, nadakpan na sang kapulisan si Mary June de los Santos, isa sa mga ginatudlo mastermind sa PNP recruitment scam sa banwasang Castellana sang tinalikdan nga tuig 2023. Nadakpan sa probinsya sang Capiz si Mary June matapos may nagreklamo. Wala na makapalagyo si Mary June matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga estafa. Nadakpan siya sa Capiz, ma'am, for the reason na there was victim also na naalarma, utang-utangan nila. Yung naging ground para huliin talaga nila is the warrant of arrest. Nagpanawagan naman ini sa isa ka ginapahayag upod sa iligal na pagpang-recruit nga si Anay SB member Donato Dumagit na magsungka na sa kapulisan kag atubangon ang kaso. Para i-convince yung kasama niya na mag-surrender na. We're looking for him also so that we could serve the warrant of arrest. Padayon nga ginapangita si Dumagit nga wala nakatambong sa sesyon. Humalin sang naglupok ang issue sa PNP recruitment scam. Tubtob naging kakas na ini bilang SB member. Madumduman sang Setyembre 2023, nagpadulong sa talatapan sang Castellana Municipal Police Station ang 8 sa masobra 47 kang complainants nga ginapahayag na scam ni Mary June. Pinaagi sa pag-inganyo sa mga ini nga maghatag sang dako nga kantidad agud makasulod sa hanay sang PNP. Ginsundan pa ini sa dugang pa nga mga tagreklamo batok sa mga Suspek. Kalabanan sa mga ini ang nagpahayag na nakuhaan sa masobra 200,000 pesos kabaylo sa pagsulod sa hanay sang PNP. Naglabot sa kapin 14 million pesos ang nakuha sa mga ginareklamo sa mga biktima. Upod Keruel Banggoy ay Dean Pedreso. 1 Western Visayas.